Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 21 na bulan sang Enero tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw? Kahapon nagamonitor kita. Porte no, ang pilaya ka pumuluyo bisan ginapunggana. No man's land, hindi na pagpasudlon sa pila ka mga area malapit sa nagsigabong nga Taal Volcano. Porting sinabtanay kapon. Grabe. May mag-asawa nga masulodgin mo. Nya masulod kami Kinanglan niya mapakaon na mo ng amon kasapatan sa amon puluyan. Siling sang babae, purti mo kaisog. Nyate, kon magsulog ko, lutangon nyo ko, patyo nyo ko, purti nga klase babae. Siling niya ang amon niya kasapatan, salbaron ginamo na, ibaligya na mo na, mamani pa sang sa mapatay malang to, kag pabayaan na mo. Amo na nga kalabanan sang pila ka mga kauturan naton, bisan sekreto nagalusot gid, bisan makatalagam, bisan nagasiling na ang gobyerno nga hindi kamo magpalapit didto kay hindi mahibalan base kon gulpi lang sumigabong ang Taal Volcano. Wala kabilingga niya. Basta niya masulod kami mabalik kami dito. Ibaga kupar pa sa lakyan, magsulod dito. Perte gabato sa kapulisan. Nya ang kasapatan na mo ito magkalamatay. Kung magkalamatay man lang, kunyi, kuwao na mo ito kay baligya, makwarta pa namon, porting rason sang pila naton ka mga utod, ang tuyo sa gobyerno, ang tuyo sa mga opisyal kag kapulisan, nga maproteksyonan ang kabuhi sang aton sini mga kauturan. Ugaling kay manti, isa tig-aman ulo mo. Ang lains na kon, wala man naton nga pangamuyo, bla, nga nagbalalik sila dito, kag mag-alburuto gulpe, ambot kon anong himuon las ni, basi kon magkaladasma sila balik ka sa lugar diin, safe sila. Amo ng tao mo, man may pagkatiga ulo man. Sa piyak kabahin, kisa makahatag makita konsiderasyon, kahit wala man laging dala ang mga kasapatan na mo lang siling ko sa tion sang kalamidad, sa tion sa tagsubong sini nga nagakatabo, hindi lang tao, supposed to be, ang i-rescue naton. Dalon taman ang kasapatan. Ang sapat may kabuhi man ina. Kang inang kasapatan, sakit na nga may karabaw ka, may baka ka, may kanding ka, may mga manok ka, may ido ka, nga ginsagod sa malawig nga tinuig, kagulpi lang bayaan mo, abi mo, sakit-sakit man sa mga natungdan. Nga dapat i-apid i-apid kag iupod sa gobyerno sa pag-rescue kung may mga kalamidad ang mga kasapatan. Pobre man Ato lang ginapaliguan nga mga kabayo to, sos puno sunog ang lawas ng kabayo, purte. Hamak mo nga bugahan kadasang abo nga purti kainit, gikan sa Bulkan Taal.
So mo na nakita naton kahapon ang tao ya, ma-desider mo. Bisan pa delikado, basta lang makasulod, makabalik sa ila puluyan, kag sa ila kadutaan, kag maluwas ang ila sini, mga kasapatan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38 na. Sa imo pag-ehersisyo ni magkalipat ha, mag-detoxify gid. Inom gid DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo ini sa inyo dugo, nagasilhig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay, nagabulig panubo sa inyo blood sugar, bangod sa mga organic compound niya, ang bisin, charantin kag polypeptide. Gani, kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, mag-DTX 500. Adlaw-adlaw para sa aton ikaayong lawas. Ang DTX 500, mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsan ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39 na. Do maayo maniwa ang ginaduso ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso nga padasigon na ang supplemental budget para sa mga utod nato na nga apektado sa paglupok sang bulkan Taal. Dire kita isyo
Subong Enero, dason nga bulan Pebrero, sa bulan sang Marso, ma-expire na ang franchise sang ABS-CBN. Madumduman ninyo, gapangusanggid si Presidente Rodrigo Duterte nga hindi na pag-irinyo ang franchise sang isa kadako nga television network. Sa naibalaan, ang naghatag franchise, ang nag-approve sini ang Congress. Ti ini dako nga issue ini. Pananglitan matuuron sa presidente nga idusugid malabi sa Congress nga hindi pag-aprobahan ang franchise sang ABS-CBN. Ang punto ko dire simple gid lang. Kung pananglitan hindi mo pag-irinyo ang franchise sang television network nga ABS-CBN, ang luuyan ko dire ang mga empleyado. Linibo ini ka mga empleyado sa bilog nga Pilipinas. Ini nga mga empleyado may pamilya. Ini nga mga empleyado may mga estudyante man. Ini sila nagabayad man buwis sa pungsod Pilipinas. Hindi ko maintindihan kung do ano gikadako ang kaakig sang presidente nga ipasiraya kung may sala pananglitan. May mga aligasyon ang presidente nga kuno may mga ginabuyan nga mga balita ang among network nga nakahalit sa tao. May kurti kita pasakay kaso iakusar para may balanta kung ano ang ginahuptan sang presidente nga kaakig sa among network, television network. May kaakig ka pananglitan, may akig kabi kay Lopez. Ang tag-iya sa among network. Kung akig mo isa katao, umiron mo ya, ang bilog nga network, umiron mo ang tanan-tanan nga ang palangabuyan na sandig dira. Sa malawig nga tinuig, nagaserbisyo man sa pungsod Pilipinas. Ang katapo sa media luyag naton kag sa hindi dako ini ang iya papel pananglitan ining paglupok sa Bulkan Taal. Ang mga television network, radyo kag pamantalaan nagapanawagan bulig, paagi ini sa mga telebisyon, radyo kag pamantalaan dako ang aton mabulig. Hindi lang sa pagpangabay sang financial support, kundi dako man ang aton papel sa pagdulong sa mga balita nagakatabo lokal, nasyonal kag international. Labi kag labaw sa tanan ang palangabuyan sang linibo naton ka mga empleyado sang among network, sang among telebisyon. Depende na sa Congress, kaya ang Kongreso mo nagatag franchise mo. Kung 90%, 95% ma-approve, matapak man ang veto power sang presidente. Ang punto ko mo ni, kasimple lang, humanitarian reason. Lantawab lang nga kakasan mo trabaho ang linibo-libo ka mga empleyado. Nga wala matakabalo kung ano gilang sala sang among television network. Mahusay man na kung utang mabayran. Pero kung ipasira mo, may paghingabot nga dala. Kung sinong sa likod sini, wala kita makaintindi. Do ka ni malas man isang ABS-CBN sa timpo ni Marcos, inagaw man Dumdum ka mo? Inagaw ni sa mga Marcos. Ang ABS-CBN nga nagsira ni sa pagpungko ni Corigin balik lang sa mga Lopez. Subong ari naman sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte, ara naman, hiningabot naman, daw hindi naman pagtagaan franchise. Ambot kon anano ang matabo sini. Ang ako niya, para nagilang sa mga empleyado sang among television network. Ang akon, para lang sa humanitarian nga rason nga wad-an trabaho ang linibo ka mga empleyado sa personal nga kaakig ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:44 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed. Philippine Standard Time, las 6:47 na, madasing magproseso, nubo ang saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation. Diin kamo makadto, dasig ang pagproseso nubo ang saka dira sa Federleft Lending Corporation, ara sa second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. May mga satellite mas lang nga opisina dira sa Door 104, XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Siyudad sa Bacolod, ining Metropolitan Lending Corporation bala, sa corner Yungke Guria Street, La Carlota City, dira sa Dalan Mabini, Son Pordase, sa Talisay. So kung mag-loan ka na, nubo ang saka, ang manami kay ang pagproseso sa papilis mahapos kag madasig. Kadto lang sa Federleft Lending Corporation, second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Na mabulubudlayan si Espinidos Bacolod, no? Sa pagtapna sang illegal nga druga. Bisan kabugoy, may ginasokbet nga mga sasye sang siyabo. Porte ha, inagabugoy na na. Te ang siyabo subong ginahimo na negosyo sa baga barangay. Di ba pulong-pulong sa Sabarago? Ang report na ton daw may ara operasyon naman dira sa Sibukaw, Porte no. Halin sa barangay 2 pakadto sa Banago, amo ni ang panghangkat subong sa pagpungko ni Espinido. Porte ni ang Bacolod sa iban nga kaprobinsyanan, inarangkaya man to, ang iban to, ko mga alkalde to nagkalatumba. I don't know kung pagkalatumba sa alkalde ni, kung nauntat ang baligyan na isang siyabo. Porte ni,
Lapta, hindi lang sa Bacolod, hindi lang sa mga lugar na galin sa Espinido, bilog ni nga pungsod, Pilipinas. Dumdum kamo sinulog sa Cebu, siling sang presidente, porte ang binalagyan ay Shabu sa Cebu. Porte, hindi ni maagwanta. Amo nang siling ko, amo na ni nga kampanya, amo na ni nga isyuhanay, may ara aligasyon sa extrajudicial killings, kag iban pa, paandam diri, paandam dito. Diri sa Bacolod daw mapaslawan si Espinido. Diyan kakita ni Gabugoy, may Shabu. Porte, no? Ang syudad sa Bacolod. Daw hindi maintindihan kung Shabu ang paghambalan. Amo na nga, wala mapaktan gani. Bisan si Presidente Rodrigo Duterte, wala kapakot, taplaon ko Shabu, anong kabulan? Galupad ang Shabu. Taplaon ko sa pila katuig. Duga takansa niya. Hasta matapos termino ko. Untaton ko ning Shabu. Ang malain sini, matapos lang ang 2022, sige baligyanay ka Shabu. Ang importante sini, nga ila dapat tungdan, kundiin gahalalin, sinong hari-hari sini, sinong pinanser sini, sinong pinakadako nga drug lord sini. Kag ang pinaka-importante, o si saon, tunan sang maayo, sang aton sini, mga otoridad, kung kada sinong gagamit sini, kung gaduging ang Shabu sa sakamanwa kag syudad, abot silingon ang user damo. Nagakahulugan nga kung ginahulog ang milyon nga Shabu diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, kaklaro nga porte kadamo sang nagagamit user sang Shabu diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Hindi man na pagdagdagan minilyon tag 18 milyones nga Shabu kung wala user, sinong pagamiton mo di? Ang drug lord masuyop tanan? Sang amo na kadamo nga Shabu, ambot silingon, mabakal ang Shabu sa Bacolod kag Negros, that's why, nga ginatampukan nila, ginadagdagan nila sang milyones nga Shabu. Amo na tunan pa, sang aton otoridad, kaday sino ining palasuyop, kaday sino ining nagagamit, bala, nadala ng mga estudyante sa mga high school kag college, bala, pati subong ang mga standby ga Shabu na, ti klaro ho, gabugoy ga Shabu, hindi nga nakita ya. So, ang silingon, mabulubudlay para kay Espinido ang pagtapna sang Shabu. Kay bisan ano nga paandam, bisan ano nga pamahog, sige ya, ang baligyanay, sige yang arangka sang Shabu nga negosyo diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Siging pasulod, siging dagdaganay. Hindi lang sa mga banwa kag syudad na naog na sa kabaranggayan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53 na. Ari anayo, hinapakilala ang bago nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Nagabulig tinlo, pabakod, kag nagabalanse sang sistema sa tunlawas. Ang sobra iya ginabuhinan, ang kulang iya ginadugangan. Din kakita niya sang herba nga 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Puraw pa maayo nga klase sang sangkap. Turmeric, balunggay, tugabang, ning wheatgrass, barley grass, vitamin C, amarguso. Pwerte ni, makabulig dako ang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa blood sugar ng bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin bla, creatinine, porteho. Ang manami kayang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Kilawin ninyo para ini sa aton ikaayong lawas. Mabakal na ini, salos tanan nga sangasang Sincere Drug Store. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Sabit ko lang kadali niyo. Ang kumilik, silang sang kumilik, sigurado gid. Damo-damo ni maparehistro nga. Bangod, eleksyon presidensyal sa tuig 2022. So ginasigahom sang kumilik, madamo ang maparehistro. Kay sigurado, magapili naman sang bago nga presidente. Di wala pa takabalo kung sinong katiyada subong. Damo nga mga ngalan ang nagagwa, pero wala pagid kasiguruhan kung sino ang matayada nga mapapili presidente. Ginasigahom na ton damo-damo ang mga ngalan nga magagwa nga magapapili presidente sa tuig 2022. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:58 na. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa balita.